kauturan, mayo nga adlaw sa inyong tanan. Kag nagapasalamat kita sa Dios sa sining ation kag kita makaupdanay naman liwat sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo. Kag ini makita sa Proverbs chapter 22 alin sa 1 pagkadto sa 28. Kag antigulo sang aton pagapamalandungan sa sining nga aga nagasiling ang kaalam nga halin sa Dios. Kung kaalam gani ang paghahambalan o kung wisdom, ang kaalam o kung wisdom ina nagahalin sa Ginoo. Ang tao damo sang mahibaluan, so sa aton pa bright siya, pero ang tuod gid iya nga kaalam halin sa Ginoo. Kung aton tanawon ang isa ka kamatuoran, ang kaalam amo ang paghibalo sang malain kag maayo kag ginhimo niya ang maayo. Amo ina ang maalam nga tao. Pero kung nag-isa ka tao, nabalaan niya kung ano ang maayo kag malain ang niya ginhimo, ina matawag nimo nga tao nga bright siya, pero wala siya sing kaalam nga naghalin sa Ginoo. Kay man ang kaalam naghalin sa Dios. Ang kasaysayan ni Haring Solomon kag ako nini ginambal sa nag-agi pero ako na suliton. Kag makita nimo sa 1 King chapter 3 verses 7 pakadto sa 14 nga sa pagsugod ni Haring Solomon sa iyang paghari, nagpangayo gid siya sang wisdom o kun kaalam sa Dios. Agod nga makapangulo siya sang pungsod sang Israel sang nagakaigo kag Dios noon nga klase sang pag-lead sa mga tao nga Israelinon. So tungod kay nabalaan ni Haring Solomon ng kaalam halin sa Dios, ginpangayo niya ina sa Dios. Wala siya nagpangayo sang malapad nga duta, wala man siya magpangayo sang manggad, kundi isa lang ang ginpangayo niya sa Ginoo, amo ang Dios non nga kaalam. Karon si Solomon nagsulat sang madamo nga proverbs o kon hulubaton. Ang Proverbs chapter halin sa chapter 1 pagkadto sa 28 sinulat ina tanan ni Solomon, Haring Solomon. Okay, ang Proverbs o kung hulubaton mayara nga 31 ka mga chapters. Ang halin sa 1 pagkadto sa 29 sinulat ni Haring Solomon, ang 30 pagkadto sa 31 sinulat sa mga tao nga malapit kay Haring Solomon. So aton karon si saon ang mga pulong ni Haring Solomon nga nasulat sa balaang kasulatan, agud nga aton man ini maangkon kag aton i-apply sa aton mga kabuhi ang mga kaalam nga Dios nun nga ginsulat ni Haring Solomon. Akon pagabasahon ang isa lang anay ka verse kag ini makita sa Proverbs chapter 2 verse 6. Kag diri nagasiling ang Ginoo amo ang nagahatag sang kaalam. Sa iya nagahalin ang ihibalo kag pag-intindi. So ini nga bersikulo nagahambal sa aton nga kung kaalam gani nga Dios non ang paghambalan, inaiyahalin sa Dios kag ang Dios amo ang naghatag sa tao sang Dios non nga kinaalam. Kag siya ang nagahatag sa aton sa husto nga pag-intindi kag pagkabuhi suno sa ginahambal sang Dios sa aton. Okay. Ang una dire nga tanaw naton ang ginhambal ni Haring Solomon nga kaalam nga naghalin sa Dios, amo ini ang bersikulo 1. Chapter 22 verse 1.
Kag nagasiling siya diri, a good name, ang maayo nga ngalan, mas labaw kag maayo pa kaysa manggad o kon pilak o kon bulawan. A good name is more desirable than great riches. Okay, para kay Haring Solomon, kag ini nga kaalam nagaling siya sa Dios, siling niya, ang maayo nga ngalan mas maayo pa sa manggad o kon bulawan. Ang maayo nga ngalan diri hindi ni nga nami iya ang ngalan mo sa iban. Ang iba niya mga tao, ang ginangalanan nila ang ila kabataan sang mga tao nga ara sa Bible. Si John, si Mateo, ang iban ganiya, Jesus Christ nagid ang ngalan. Si Jesus nagid ang ngalan. Hindi amo sina ang ginasiling niya nga ngalan diri nga manami. Ang gusto sing kanon sang amo nga bersikulo nga ang maayo nga reputation o kon maayo nga kinaugali sang tao. Mas labaw pa kanami kaysa manggad o kon bulawan. So kung ang aton pamatasan maayo, pag ginawi naton maayo, ang aton reputation maayo, siling sa Bible, mas maayo pa ina kaysa manggad o kon bulawan. Tanaw naton ang kabuhi ni Judas diri sa Bible. Si Judas, nami manatani ngalan niya, Judas. Pero ang iyang binuhatan hindi maayo. Siya amo ang nagluib kay Jesus Christ. Siya amo ang nagtugyan kay Kristo sa kamot sang mga kaaway. Amo ina nga ang iyang reputation, ang iyang pagbinatasan, pagginawi, hindi insakto kabangdanan, nga bisan pa ang mga tao subong, hindi gusto nga ngalanan nila ang ilabata, Judas. May napatian ka sa inyong silingan nga ngalan sang bata nila, Judas. Ginakaugtan ina sang mga tao nga ngalan, kay nabalaan nila nga si Judas amo ang nagluib kay Jesus Christ. Kag tungod sina, naguba ang iyang maayo nga reputasyon. Ang iyang kinaugali hindi maayo. Kabangdanan nga ang Dios, si King Solomon, gingamit sang Dios sa pagsulat sini, agod nga aton man matun-an subong, nga ang maayong pagginawi kag pagbinatasan, mas dako kag labing importante ikumparar sa manggad o kon bulawan. Kag ikaduha diri, makita naton laktod kita chapter 22. Basahon naton diri ang 22 pakadto sa 23. Nagasiling ang aton Bible. Ako na ipagabasahon nga nagasiling, hindi ka magpamintaha sa mga imol, kag hindi sila pagdaog-daoga sa korte. Kay ang Ginoo amo ang magadepinsa sa ila, kag kun ano ang inyo himuon sa ila nga hindi maayo, amo man ang himuon sang Dios sa inyo. Okay? Matag ang dinalan, ini nagahambal sa aton, hindi magpamintaha sa mga imol. Amo ina ang ginasiling sang Bible. Kag hindi magpangdaog-daog sa iban. Aton ini tanawon kag aton expound jotay ang ginasiling sang Bible. Hindi magpamintaha sa mga imol. Gamiton nakon ang isa naman ka karakter nga ari man na record sa Bible. Si Haring David. Si Haring David amo na ang tatay ni Haring Solomon. Okay?
Si Haring David, may abyan siya nga ginatawag si Jonathan. Kag sila nga duha abyanay, pero sang paghari na ni Haring David, ginpangita niya ang kaliwat sa iyang abyan nga si Jonathan. Kag may nakita sila nga isa ka bata ni Jonathan pero lupog, hindi makalakat. Anong ginhimo ni Haring David? Gindala niya dito ang yaya ang nagasagod sang bata nga lupog. Kag gindala ni Haring David dito sa ilang balay. Kag ginsingganan niya ang yaya, okay. Ang bata nga ni, ibilin mo di sa balay, siya magakaon upod sa akon sa lamisa. Ikaw iya, imong bana kag tanan nimong kabataan, hatagan kamo nakon siling ni David, sang duta inyong umahon ang tanan nga produkto inyo na. Wala, hindi ako magpangayo parte. Pero ang bata, nga bata sang akon abyan, diri sa balay, magakaon siya upod sa akon lamisa. Okay, aton ini i-connect sa pulong, hindi ka magpamintaha sa mga imol. Ang gusto sang Dios nga ang mga imol dapat buligan, hindi nga magpamintaha pa sa ila. Kay plano yo sang Ginoo ini dapat buligan sang mga tao nga mayara nga madamo nga manggad. Amo ini ang ginhimo ni Haring David sa bata sang iyang abyan, bata nga lupog nga dapat buligan. Kag ini nga kamaturan dapat masalo man naton sa aton kagalingon kay si Haring Solomon gingamit sang Dios agud mapalinton sa aton tanan ang kamatuoran. Ano nga kamatuoran? Nga dapat kita magbulig sa mga nagakinahanglan kag hindi dapat nga magpamintaha kita sa ila. Kag ang sugpon dire nagasiling nga hindi mo sila pag daog-daogon. Ini ginahambal niya katulad sang kaso sa korte bala, asunto, kaso. May mga tao nga ginadaog-daog. Paano nimo madaog-daog ang iban? Amo ang paghimo sang mga pagbutang-butang sang sala nga wala nila mahimo. Kag kung kasuhan, kaso ang paghambalan, maperdi lang gid siya kay wala siya sing ikasarang sa pagbato sa mga taong gamhanan kag manggaranon. Okay? Hindi siya makakuha sang abogado, hindi siya makakuha sang mga witnesses sa pag-apin sa iya kay wala kag hindi niya kaya ang paghimo sina. So ang natudlo sang Dios sa aton amo ini, siling niya hindi kita magpangdaog-daog sa iban kay sila mga maluya imol nga wala sing ikasarang sa pagdipinsa sang ila kaugalingon. Pero ang bilog nga Bible nagatudlo sa aton nga ini nga sahi sa mga tao nga wala sing ikasarang sa pagpangapin sa ilang kaugalingon kung kaso o kung asunto ang paghambalan. Siling sang Ginoo Roma 12:19. Nya ako ang magabalos kag magatimalos. Siya ang magabalos, ang Dios mismo. Amo ang magabalos kung ano ang himuon sang gamhanan nga mga tao sa sinang maluya kag kubos nga mga tao. Siling niya, amo man ina ang akon siling sang Dios. Himuon batok sa ila. Siling naton ti kadamo man sa mga tao nga nagapangdaog-daog. Pero daw maayo man ila pangabuhi, okay man. Okay. Siguro subong okay pa lang. Pero dumdumon naton mga may katapusan nga paghukom sa sining kalibutan. Ang tanan nga mga judges, lagti nga mga manughukom sa sining nga duta, mga tubang pa kay Kristo sa tion nga magakarisya, magabalik siya sa sining kalibutan kag magahukom sang tanan nga mga tao nga yari sa kalibutan.
Ang siling sang John chapter 5 verse 22, siling niya ang amay mismo, amo ang nagtugyan sang gahom sa iyang anak, gahom sa paghukom sa tanan nga mga tao. Kag anong siling sang Bible? Siya magabalos kag magatimalos sa mga tao nga nagdaog-daog sa mga imol nga wala sing gahom sa pag-atubang kung kaso o kung asunto ang paghahambalan. Ang masunod bagidre nga ginhambal sang balaan nga kasulatan nga amo ini ang ginasiling naton nga wisdom, kaalam nga naghalin sa Dios nga ginsulat sa balaan nga kasulatan agud aton maangkon kag makaangkon kita sang paghidait samtang nagapangabuhi kita sa sininga kalibutan. Ang sunod niya makita sa 24 tubtob sa 25, kag akong diri pagabasahon nga nagasiling, hindi ka magpakigabyan sa tao nga dali maakig, kay base magpariyo ikaw sa iya, kag hindi ka makabaylo sang imo pamatasan. Ang ginsiling naman dire, hindi ka magpangamigo o kon magpakigabyan sa mga tao nga mapintas nga dali maakig. Kag siling niya de, kay base kon maangkon nimo ang ilang malain nga pamatasan, kag hindi ka na makapugong sa imong kagalingon sa paghimo sang malain parehas sa ila. So mas maayo gali nga magpili kita sang maayo nga mga abyan, mga tao nga may kahadlok sa Dios, mga tao nga matarong nga nagahimo sang Dios nun nga mga butang, hindi ang mga tao nga malaot. Kung sa bagay, inatudluan pagid kita sing dugang sang balaan nga kasulatan nga nagasiling, mas maayo pa ang pagsabdong sang isa ka matarong Dios nga tao kaysa pag-akbay-akbay kag halok sang isa ka malaot nga tao. Bantayan gid naton, kung kita agbay-akbayan na sang isa ka tao nga malaot, basi may isugo siya sa imo nga malain nga imong himuon kag hindi ikaw na makapugong, kay man ginamigo nimo siya kag siya nagpakigabyan sa imo. Ang yang isugo sa imo makapalain sa imong kabuhi, kag basi masunod nimo. Kabangdanan nga nagsiling ang Bible, mas maayo pa ang pagsabdong sang isa ka matarong nga tao kaysa halok sa imong kaaway o kon malain nga mga tao. Natabo ini sa panahon ni Jesus Christ, pagdakop kay Jesus Christ dito sa garden sang Gethsemane, si Judas amo ang nagpangulo, kag ginsingganan ni Judas ang mga soldadong magdakop, kung sino gani ang akon halukan, amo ina ang inyo dakon, halok sang kaaway, halok nga malain nga hindi maayo. So amo ina ang aton bantayan sa aton kabuhi. Kung sino nagaakbay-akbay sa aton, ano ina nga tao, Dios non mahadlokon sa Ginoo, bantayan naton kay base kon ang iyang halok katulad sang halok ni Judas. So ginatudloan kita ni Haring Solomon nga dapat magbantay kita kung sino ang aton himuon nga aton mga abyan. May pululungon kag pirmi siguro naton ini, mabatian nga nagasiling, sugiri ako kung sinong imo abyan, kay sugiran ko ikaw, kung ano ikaw nga sahi sang tao. Kung sino ang imong mga abyan, amo mana ang yara sa imo. Kung mga malaot nga mga tao ang imong abyan,
dako gid ang posibilidad nga ikaw pareha sa ila nga malaot man. Kung ang imo mga abyan, mga taong Dios noon nga matarong, dako man ang posibilidad nga ikaw isa man ka tao nga Dios noon. So siling niya, maghalong kita sa pagpili sang aton mga abyan. Kay basi kon sa uli hindi na kita makakontrol sa aton kagalingon, kag magahimo man kita sa malain katulad sang ila mga ginahimo. May isa pa gid diri kadinalan nga tama ka importante kag ini makita sa 26 pakadto sa 27 sang Proverb 22. Akon basahon nga nagasiling, hindi ka magpromisa nga ikaw ang magbayad sang utang sang iban. Kay kung hindi ka makabayad, kuhaon nila ang imo katri o kon hiligdaan. Okay? Ang ginatudlo niya di sa aton, kag tama gid ini ka-importante sa aton pagpangabuhi sa siningaduta. Silnya hindi ka magpromisa o kung magsaad nga ikaw ang mabayad sang utang sang iban. Daw gwa niya ikaw magrantiya nga nagasiling, okay, ako ang mabayad kung hindi siya kabayad sa imo. Mga opisina, mga hospital na katabo ina, ang pasyente magwa sa hospital, wala kabayad, mangita siya sing magrantiya sa iya, mangako nga siyang mabayad, siya matindog agod nga makagwa ikaw sa hospital. Pero ang problema, tapos siya makagwa, malipatan niya ng utang niya to sa hospital. Kag ikaw iya nga naggrantiya, nga nagbayad, ikaw amo ang sukton. Kung wala ka sang inog bayad, kay ikaw naggrantiya sa iya, ang siling sa Bible, base kwaon nila ang imo katri, ang imong hiligdaan. Okay, kung hindi siya makabayad, sukton ikaw. Kung hindi ikaw makabayad, ang imong gamit sa sulod sang imong balay, ilang kuhaon. Kag mahuyan ikaw, isa ka makahuluya. Kag kung matabo ina, imo man awayon niya tong imong grantiyahan nga may utang. Awayon mo siya, awayon man imo ang nagsukot, kay man ginsukot ikaw nga wala ka man siyang inugbayad. Okay, ang gwa niya nag-ilinaway kamo. So tungod sina nga ang Dios nga maalam nagatudlo sa aton nga hindi kita maggrantiya, magpromisa, magsaad nga kita amo ang mabayad sang utang sang iban nga tao. Di hindi bala ang Bible nagasiling man nga dapat magbinuligay kita. Pwede ka man makabulig nga hindi ka mag-ako nga ikaw mabayad. Okay. Buligan mo siya kutob sa imong masarangan. Siguro kung ang utang niya nga balayran 30,000. Pwede ka makabulig sa iya 3,000. Hindi mo na siya pagsukton. Singganon mo na lang siya nga ibulig ko na iya sa imo. Hindi ka na siya magbayad sa akon. Nakabulig ka suno sa imong masarangan, hindi sobra sa imong masarangan. Kaya ang pulong iya nga siling sobra, nga nag-ako ka sang dako niya nga balayran, hindi nimo inaakaya. Kung hindi siya makabayad, hindi mo na kaya, kaya ang kaya mo iya gamay lang. So makabulig yapon kita sa aton isig katao, suno sa aton masarangan, hindi nga sobra sang aton kaya. Mabuligan naton siya sa sinang paagi. Pero ang warning lamang diri sa aton amo ini, hindi kita magbulig. Ang iya lang ginapaandam nga hindi gid kita magpromisa. Hindi naton pag-akoon nga kita amo ang magbayad siyang utang kay magaresulta ina sa pag-ilinaway naton o kon ninyo sa ulhi nga tion.
Amo ini ang balantayan naton, kaalam ini nga halin sa Dios nga ginsulat ni Haring Solomon, nga ginpaalinton man niya sa aton subong, agon nga aton ma-evaluate kung ano ang maayo kag malain, kag himuon naton ang maayo. Ang katapusan nga bersikulo dre sa 28 nagasiling, Proverb 22 verse 28 nagasiling, hindi mo paghalinon ang muhon nga ginbutang sang una sang inyo mga katigulangan. Ang pulong diri nga muhon, agon maintindihan pagid naton maayo, amo ini ang ginasiling landmark. Sa mga duta may landmark. May bato nga ginabutang sa mga tigulang sang una. Karon niya siminto na nga ginalubong. Amo ina ang boundary sang duta sa piyak kag sa piyak. Amo ina ang mohon, bato o kon siminto nga ginbutang. Bato ina o kon siminto agod nga hindi madunot, dira mabalaan sang tao ang iyang duta kag ang duta sang isa sa piyak. Anong siling sang Bible? Hindi mo pagbalhinon ang mohon o kon landmark, kay basi matintar ka, tungang gabi gabuton mo ang mohon, ang bato, kag balhinon mo bali isa ka dupa sa duta nga tambi sang imo duta. Lingmote isa man lang ka dupa. Okay. After 1 week, daway man sing nakabalo, balhinon mo naman liwat bali isa naman ka dupa, so duwa na ka dupa. Bisan isa lang ka inch, 1 inch. Sala na ina, kay man ang siling sang Bible, hindi mo pagbalhinon ang mohon o kon landmark. Bisan isa lang, 1 inch lang, hindi siling sang Dios. Kay kung imo inahimuon, magaresulta ina sang kaawayon, kag bisan pa sang pagpatyanay sang duwa ka tag-iya sang duta. So warning ini sang Dios sa aton. Kung kita nakasalo sang kaalam nga nagalin sa Dios, dapat nga aton ini sundon. Ang mga butang nga ginatudlo sa aton sang Ginoo, halin gid sa pulong sang Dios, kay maayo ini para sa aton. Kung aton ini sundon, that means nga aton hunahuna kag ang aton balatyagon Dios non. Kung ginasupak naton ini ang aton hunahuna kag balatyagon tawhanon nga nasalo sa kinaugali ni Satanas, nga si Satanas butigon kag manugpatay halin pa sa sinugdan. Kag iya kita ginatintar sa paghimo sa mga malain nga mga butang. Karon ang siling sang Bible, kagini aton gid makita, yagin tudlo ni San Pablo sa 1 Corinthians chapter 1 verse 24. Siling ni San Pablo, si Kristo amo ang gahom kag kaalam sang Dios. Kung si Kristo ato naging baton sa aton kabuhi, ina nga Kristo amo ang magahatag sa aton siyang Diyos nun nga gahom kag kaalam sa paghimo sang mga matarong nga mga butang. Pero kung si Kristo wala sa aton kabuhi, kita lang amo ang Ginoo sang aton kagalingon, hindi kita makasarang sa paghimo sang Dios nun nga mga butang. Pagtuo nimo kag pagbaton kay Kristo, ang balaan nga espiritu magapuyo sulod sa imong kabuhi. Kag ang balaan nga espiritu among magahatag sa aton sang gahom kag magatoy-toy sa aton sa paghimo sang mga maayong mga butang suno sa napagkit sang balaan nga kasulatan nga angay naton sundon. Ang katapusan nga bersikulo nga aton pagabasahon sa Proverb 28 verse 6. Aton ini igabilin.
sa katapusan nga tion. Siling niya, mas maayo pa ang imol nga nagakabuhi nga wala sang kasawayan kaysa manggaranon nga hindi husto ang iyang pagginawi. Matag yang inatudlo sa aton sang Bible nga mas maayo pa ang imol nga tao pero manggaranon sa espirituhanon nga pagkabuhi. Nagakabuhi siya suno sa plano kag kabubuton sang Dios. Ining tanan huptan naton sa aton kaugalingon. Kay kun ang mga kamaturan halin sa Biblia ari na sa aton huna-huna kag balatyagon. Den kita nga mga tao sa sinia kalibutan makaangkon sang kabuhi kag magakabuhi kita upod sa iban nga mga tao nga may paghidait kag kalinong. Ang aton kalibutan nga ginapuy-an subong kadamo sang gumuntang kag problema kung basahon pamatian nimo ang news over the radio kag sa TV. Puro na lang inaway kag patyanay. Inatanda nga mga tao wala nagahupot sa mga pulong sang Ginoo sa ilang hunahuna, kundi ang ginasunod nila amo lamang ang tawhanon nga balatyagon nga hindi suno sa plano kag kabubuton sang Dios. Mga utod, madamong salamat kag gabay nga ang paghidait nga nagalin sa Amay, Anak kag Balaan nga Espiritu magapadayon gid sa pagpabilin sa aton mga kabuhi karon kag bisan tubtob sa walay katapusan. Amen.